ang kinabuhi nga naliwat pinaagi sa grasya kag sa bugay sa Dios. Ang kinabuhi nga nabag-o pinaagi sa gugma sang Dios. Kag ang kinabuhi nga na himos kag na puno sang gahom sang balaan nga espiritu. Amo ini ang ginapabot sang Ginoo sa iyang mga katawan sining katapusan nga kapanahonan. Ang pagtuon subong, ang simanal nga pag-usisa, pag-review, o kon pagtuon sa aton nga leksyon sa eskwela sa Batika, kag giniginadala sa inyo sang media department sang aton nga iglesia diri sa Central Philippine Adventist College diri sa Alegria Murcia, Negros Occidental, Philippines. Ako si Pastor Luisito Tomado, inyong nga host. Kagari subong ang aton duwa ka mga batanon apang nakasiguro ako mga kauturan nga kanami gid sang resulta sa aton nga pagtuon subong. Ang una akong pakilala sa inyo si Sir John Deloyd Coro, isa siya sa aton mga values teacher diri sa aton academy, both junior and senior high school departments. Sir John Deloyd, salamat sa imong mga pa-accept sini nga pagpanawagan. Salamat mo, Pastor. Mayong hapon man. Kag Pastor Delbert, mayong hapon man. Kag sa aton mga tigpalamanti, mayong hapon, mayong adlaw. Inyo kami updan sa ningamon pagtuon subong. Yes. Ang ikaduha nga akong ipakilala sa inyo mga kauturan, siya ang aton nga senior church pastor diri sa aton iglesia sa CPAC. Wala sang iban si Pastor Delbert Hintapanan. Pastor, mayong adlaw. Mayong adlaw, Pastor. Kag mayong adlaw kay Sir John Deloyd Coro. Kag dalayon ang Ginoo sa kay gunan sa diin kita makig upod naman sa aton mga kauturan sa pagtuon sa ibalaan nga pulo. Yes, thank you good gentlemen sa inyo pagbaton siningangkat sa pagpakigtuon sa aton leksyon. Ari na kita sa leksyon 13 sini nga quarter para sa Hunyo 17 tubtob Hunyo 24. Kabay pa ang Diyos magapakamayo sa aton. Aton na naidoko ang aton mga ulo. Sa hindi pa si Sir John Deloyd magabasa sa aton sa sarang na teksto. Sa siningation Ginoo, yari kami nagapalapit sa imo. Una best nagapangayo nga kabay pa imo gamhan ang amon mga pangunauna, ang amon mga kasing-kasing, agod, Ginoo nga ang pinakamanamigin nga mga punto halin sa sining eleksyon, maamon madakpan, kagamon mahibalan, upod sa amon mga kauturan nga nagapalamati, kag nagatanaw sa sining nga programa, ang pagtuon subong. Sa ngalan ni Ginoong Hesus, ngamon manunobos. Amen. Yes, sir, aton sa sarang nga teksto. Aton nga sentro subong sa aton nga leksyon makita sa Bugna kapitulo 18 bersikulo 1 hambal diri. Sa tapos ini nakita ko ang isa naman ka manugtunda nga nagakunsad gikan sa langit nga may dakong pagbulutan kag ang duta na silakan sang iya himaya. Amen. And that's our amo na ang sentro sa aton pagtuon, Pastor Delbert and Sir John Deloyd. Ang katawan sa Ginoo nga sa katapusan nga panunan, tagaan sila sang gahom. Kay ti sining katapusan nga kapanahonan, daw ginakabig ini sang Biblia nga daw maitom, daw madulom. Oh, ti sa kadulom there must be light nga magsiga. Yes, ano pang nakita, Pastor? Sa aton introduction. Sining bahin, Pastor, no? Ang manugtunda or ang mensahero. Yes. Napunan ang kalibutan sa himaya sa Diyos. Sa kasilaw o kung sa
kapawa nga magagiya sa katawan nga magaiwan sa ila gikan sa Yes. kaduluman. And that's correct. Kaya ti, sa katapusan ng panahonan, daw ang halimbawa, madulom. Ti, persecution, paglutos, kag tanan na lang. Ti, amo na ang Ginoo nagapaabot nga ang iyang mga katawan magasilak. Yes, ano pa ginahimo na talupang dancer dyan? Pastor, sa aton nga introduction humble the pastor nga may ara sing pagpasinag, the face of the people of God will lighten. Pero makauturan diri man sa aton nga introduction, sa uli nga mga panahon may ara sing mga tao nga magapromote sang Sunday keeping. Yes, yes. Kag may mga senators, congressman nga sulong sang bill or law para sa nga Sunday keeping. Pero mga kauturan, ang mga tao sa Ginoo, ang tuod-tuod ng mga tao sa Ginoo magasunod sa kasuguan sa Ginoo. Kag magatipig sini. Kag kung ang mga tao sa Ginoo magtuman sa napulo kasugo, ang ila pangalan may butang sa libro sang kabuhi. Amen. Gani mga kauturan, kita as people of God, as SDA Church, kita ang tao nga dapat magwali sa mensahe. Kag we ourselves must be converted. Dapat kita matransforman sa mensahe sang Ginoo. And that's correct because amo gina ang kinahanglan sa uli. Yes, Pastor Delbert, sa aton Sunday, preparing for the final crisis. Ano di ang gina-emphasize, anong aton iandam sa katapusan ng mga makahalanguyos ng mga tinion. Suno sa lakat sa kalibutan naton karon pastor no, kung base naton sa atong world events, ang kalibutan mo ay nag-aayo kung di yes, may mga ideya kag mga bag-o nga mga pamaagi kung sa diin naton pamaayo ang pamaagi naton nga ang mga pamamaagi nga hindi maayo sa nagligad. Pero ang kondisyon sa kalibutan sa pagkakaron daw nagaabot na siya sa punto nga daw hindi na siya makasarang sa pagsustenir mismo sa iyang kaugalingon. Okay. So, sa sini nga punto, ang kita nagapaabot, suno sa Biblia, suno sa tagnaanon nga propesya, kita nagapaabot sa mga kahalanguyos nga mga panahon. May mga issue nga kung sa diin, kung hindi ta mabalaan, hindi ta kabalo kung mag-decide kung sa diin kita sa sining duha ka issue nga aton pagpalabuton sa sining nga kalibutan. Kag ang lahi guys sa aton sa Tesalonica, may ara man siya timing kag sitwasyon nga ginhambal dira sila niya sa panahon nga ang kalibutan nagapanawag sa ang kalinong kag katawhayan ugaling ang hinali Dulpi lang. maabot gani ginlaygayan kita ni Pablo nga hindi kita mangin kasubong sa iban nga nagakatulog kundi magmata kita Mata. kag ang nanamian ko ding analogy ni Pablo ang ginhatag pastor nga sila niya times and season no need hindi na ta kinahanglan sang time sitting. Ato na, natapos na, hatag na sa aton ang Daniel, 2,300 days, natapos na. After sini, wala na. Okay? Gani, siling niya ginpaanggid ni Pablo sa kaangay sang babayi nga nagpanganak. Panganak. Kabalugid ta kung tatay ta, nanay ta, kabalugid siya, maanak siya. Nanak siya. Pero ang pamangkot ko, pastor, kaangay sa ikaduha nga pagkarin ni Kristo, ikaw nga tatay, kabalo ka kung saan ang maanak mo asawa. Ikaw mismo nga asawa nga nagadala, kabalo ka kung ano oras muna siya ianak. Hindi. We can have signs. We have circumstances. Pero hindi kita ka-determinar. Pero kabalo ta nga maanak. Mga anak. Basta mabuso. So the second coming of Jesus Christ is the same. Kabalo kita maabot sa Ginoong Yesus, but up to the timing when. When? The exact time. The exact time. So Yeah. kaangay siya sang manugbata nga babayi Oo. nga nagpasakit na. Pasakit. Nga hindi mo balaan. Kabalo ka mga nakin na siya. Whether you like it or not. Magwa gina. Pero the exact time, wala anong oras, anong adlaw, hindi mo gid may Kag ang kasakitan sang babae, kaangay man sa kasakitan ni experience sa Yes. kalibutan. Yes. Kanami nga analogy. Yes, Sir John Deloyd, may word ring bantay o kon watch. Ano ang buot silingon? Sini madalom-dalom ni siya. Gani pastor no. Kanami isa nga word no, hambal sa Biblia nga be watchful and prayerful. Magambal kita mga kauturan, mga abyan nga watch. Ini buot sing kanon sini nga daw pagpangamuyo sa English pa mga kauturan, earnest and fervent heartfelt prayer mga kauturan. So biskan matabo ini mga crisis mga kauturan, kung kita magabantay, be sober, be watchful and prayerful,
makahambal kita mga kauturan nga biskan wala kita kabalo sang pag oras adlaw sa pagbalik ang Ginoo, mahimo kita nga andam kita sa pagbalik sa Ginoo. Yes, and that's correct. Mga kauturan, ining watch, pagbantay diri, ang synonym sini is alert, be alert. No, be smart. Okay, and then sober, mainukuron, ang buot silingon sini, focus. Wala ka na sang dapat mga buhaton nga iban, focus. And also, be serious. With your faith, with sa imong pag-alagad, kay wala na sing panahon pa nga dapat pa naton ligoy-ligoyan. May kadugang ka, Pastor Brian. Yes, Pastor. Kung nakabantay kita sang mga events sang time prophecy, ini siya hindi na ni surprise sa ato. Pero ang sa kalibutan nga wala na kay balo, kag wala na kahangop sini. Makibot na. Makibot sila. That is a surprise to them. So kinahanglan naton talupang doon ang tagnaanon nga libro sang Daniel kag sang bugna, ang espiritu sang tagna kag makahatag sa aton sang insight, divine insight sa pagdesisyon sa sini nga mga issue so that hindi ta ma-overtake, hindi ta ma-sorpresa, hindi ta makibot. Manggani. And that's correct, mga kauturan. Kinanglan ka, be sober, be watchful. Mga kauturan, sa aton pa, it's now time for us to be serious with our relationship with God because makalanguyos ang panahon. Yes, Sir John Deloyd, sa aton nga Monday, knowing the truth. Ano ni ang truth diri nga ginambal kamaturan? Kanay minsan nga aton lesson subong no mga abyan no, knowing truth, wala iban kundi ang pulong sang Ginoo. Yeah. Ang pulong sang Ginoo amo ang kamatuoran kag kung kita mga kauturan magtuon, magbasa sa isang pulong sang Ginoo, hambal sang Biblia, the truth will sanctify us. Yes. And hambal pag sa Biblia sa Juan 8:32 nga ang kamatuoran magapahiluway sa aton. The truth will set us free. So, mga kauturan, padayon kita sa pagbasa sa Biblia, pagtuon, kag upod sa among pagtuon subok. Yes. Mga kauturan, amo ni ang senaryo sa katapusan nga panahonan. Duwa ka mga kamaturan ang makagawa. Okay, ang kamaturan halin sa Biblia, kag ang kamaturan halin sa mga hakaka sa tradisyon, kag sa mga pagtudlo sa mga katawhan. Yes, amo ni siya. So, let us be alert and be sober. Kag ang laygay sa aton nga kinanglan, wise kita sa pagpili kung ano ini nga kamaturan. All of them are truth. Ang kalibutan, ang ilang mga teaching, truth man na. Ang evolution, truth man na sa mga katawhan. Pero what kind of truth? Ang gina-introduce sa aton, ang kamaturan halin sa Biblia. Yes, Pastor Delbert. Nanamian ko pagbasa sinisang Juan, Pastor Juan 8:39 ang kamaturan ang magahilway sa aton. Yes. Kay siling man sang Juan sa gihapon, siling ni Ginoong Hesus, I am the way, the truth, and the life. Si Ginoong Hesus mismo amo ang kamaturan. Kag ang Biblia amo ang naga-ekspresar sa sining nga kamaturan. So sa ulihi nga adlaw, may ara issue. Sana siling ko nakagina may issue suno sa mensahe sa Revelation 14 ang ikatatlo nga manugtunda. Siling magbantay kamo. Kag ini siya isa ka pagpaandam sadto sang mga naga simba sa sapat kag sang marka sini. So ang sapat amo siya ang politikanhon kag relihiyoso nga gahom. Nga among ginapaandaman sa aton sang sini nga manugtunda sa sini nga balita. So gani ang sentro sa sini nga balita nga makadeterminar sa aton kung sa diin kita nga sain kag aton makilala ining sapat amo ang Biblia nga amo siya ang kamaturan. So amo na nga sentro sa isyu sa ulhi nga adlaw ang Biblia kay ang mga tawo sang Dios nagasunod gid diha sa Biblia kag sa pagtulon-an sang Biblia. Yes, and that's correct. Kay ti sa akong ginambal kay na nga ang kalibutan nagapati man nga ang ilang pagtudlo, ang ilang mga tradisyon, ang ilang mga ginahimo, kamaturan man. Di kita nga mga katawan sa Ginoo kung hindi ta nakahibalo, kag hindi ta well-founded sa real nga kamaturan nga alin sa Biblia, madalagid kita. That's why amo na ginhambalan kita nga magmatngon kamo, magbantay kamo, be sober because ma-overwhelm kita eh. Yes. Matabunan kita
sang kamaturan nga gina-emphasize sang kalibutan. Yes, may kadugang ka. O pastor, may ara ko gusto puntong ihatag do nga ang Biblia amo gid ang kamatuoran. The written word, the written truth. Jesus is the living word, the living truth. Pero mga kauturan, ang kalibutan man may ginahatag sa aton na kamatuoran. Yes, so They are mixing the truth with lies, mga kauturan. Para sa aton daw tuod. Pero parehas bala sa baso, mga kauturan, isa ka baso nga tubig, butangan mo sing gamay nga tulo sang poison, it's no longer water, but it's a poison na mga kauturan. So, ang yawa mga kauturan, ginamixan niya sing 1% sing lie, ang 99% truth. So, ang yawa, nagahimo sing mga pamaagi para ang mga tao malinlang, he will deceive the people into the lie, pastor. yeah, kanami kadamo nimo. Kay ang Sunday truth nga gina-emphasize ang kalibutan. Daw kamaturan man nga man. Kay ti sa panahon sa uling panahon, i-emphasize mo nga ang tanan magasimba sa adlaw nga nagpo nga Domingo kay makapreserbar din sang kalibutan sang atmosphere kay ano pa na nga mga resulta sang science, climate change na ti amo na ang kwanti ang kalabanan ang tao gid pursahon gid to unite themselves. Kagang ikaduha nga lie pagid nga kamaturan in the eyes of the God of the world, ining immortality of the soul. Oo. Kay ti nabala naton sa ligad nga mga panahon nga kun ang tao gali maluwas naman pinaagi sa pagpangamuyo, wala na pulos ang kamatayan ni Kristo sa cross. Kay ti ni Kristo, ako lang niya ang dalan kag kamaturan, wala na sa iban. May kadugang ka, pastor. Yes, Pastor. Sa sini nga punto, Pastor, inibala ang Sunday sacredness kag spiritualism. Yep. Maghiusa na gani siya sa gahom sa estado o kung sa protestantismo, then these are the things that ang issue na maging lapuyot sa Yes. tayo Grabe sa inyo. So, gani magpabilin lang tayo sa kundiin ang ginatudlo sang Biblia. Biblia. Hindi na ta sa na-mention mo kagina, ang iban, ang basihan tradisyon. Ang basihan naton tawhanon nga hunahuna, tawhanon nga disiplina, tawhanon nga otoridad. Pabilin taya sa langit nun or sa balaanon, pabilin taya sa Biblia. Madamo na sa katawan subong neglect na sa Biblia. Kung ara man gina Biblia ginamisklahan sa imong ginampal kay na ginamakislahan ang kamaturan. Kagti ang interpretation, ang guwa nga hindi nagidya tunay nga tudlo sa Biblia. The Reformation continues. History repeats itself. Yes. Ang pag-persecute sa mga katawan sa una, sa Roman Catholic Church, sa nga hindi magsunod sa ila, ginapatay sila. Kahit ang ilaya, ginatindugan nila ang kamaturan halin sa Biblia. And then this will be repeated. Yes, sir. Ano ni, in what sense? Nga ini mabalik liwat. Sa akong pati pastor, I believe nga may aragyapon sa persecution. It can be physical or mental Yeah. or ano ka, hindi ka makagiho. For example, may mga lockdowns, hindi ka bakal, hindi ka baligya. So matabog hindi mga kauturan ang pag-persecute sa mga tao sa Ginoo. Pero gani ang panawagan sa atong election, dapat magpadayon ang reformasyon. Kung matabo mga kauturan nga mag-revive kita, mag-revival and reformation aton himuon mga kauturan. Kay sa akon gani sa akon klase sa values class namon ginambal ko gid sa akon mga estudyante nga if you are a Seventh-day Adventist, you must expect nga i-persecute ka. So mga kauturan, as people of God, though we will be persecuted, we should still preach. Iwali gyapon nato ang pulos ng Ginoo. We should stand for the truth. Kung mahimo mga kauturan nga mapatay kita tungod sa kamatuoran, kay si Ginoong Hesus napatay siya tungod sa kamatuoran. Ginpatay sa mga kauturan. Pagtindog ya sa kamaturan. Amo na, in the last days, kung sino magatindog sa kamaturan. Pastor Bert. Yes, Pastor.
ang reformasyon nagapadayon sa pagkakaroon in the sense nga ang Dios magatawag sa gihapon sang katawhan nga magapabilin nga magatindog sa kamaturan kag ang Biblia lamang amo ang credo amo lamang ang basihan sa ilang pagtulunan Yep. kag sa sina nga bagay si Ginoong Hesus lamang ang ila pamaagi sang kaluwasan wala na sang iban. So ang Biblia lang kag ang kaluwasan paagi sa kay Ginoong Hesus kag ina nga reformasyon ginsugdan sa itong mga reformador sang una hasta subong magapadayon Padayon. magapadayon hasta sa aton sa sining katapusan na kung sa diin ang isa naman ka managtunda sang bugna 18:1 kasubong nga magahatag siya sang gahom sa Gahom. mensahe sang mga manugtunda sa bugna 14 Yep. maghatag siya sang otoridad sa aton kagahom nga kung sa din ang bugos nga kalibutan mapun-an sa himaya sang Dios. Yeah, kanami, Pastor. Kay ti, tatlo ka man nagtunda sa Revelation sa bugna 14. Okay, nga nagasilingwa ka mo, kag okay, simba na ka mo sa mga sa Ginoo sa Dios nga nagtugas ang langit kag duta. Kag ini siya matawag naton ikapat nga man nagtunda ang Revelation 18. Ang nagwa. Kag ang iya ginhimo may gahom siya halin sa langit. Kag ihatag ya ini nga gahom sa katawan sang Ginoo. Ang pamangkot, ano ini nga gahom nga nagpuno sa bugos nga kalibutan. Yes, Sir John Deloyd. Ini nga gahong pastor, nga tawag ni siya nga authority, kung sa Greek word pa, exousia, power. Ining glory gali iba kauturan daw related ini sa mga pulong nga honor kag power. Okay. Kag same sa natabo sa Mount Olive sang gintagaan ni Ginoong Hesus ang iyang mga disipulo sang otoridad para magpangwali sa tibuok nga kalibutan. Same ini gihapon mga kauturan nga gahom or authority nga ihatag o idugang sang ini nga ikaapat nga anghel. Kagani mga kauturan tungod sini nga ikaapat nga anghel or messenger ang kalibutan malayten sang glory sang Ginoo. Amen. Hindi ni pastor nga physical nga glory nga gabanaag ka. Okay. May punto idrim daw symbolic ini siya. Yes, pastor. Ano ini nga glory? Nga hindi makita sa katawan nga gabanaag ka nga daw 1,000 watts ka nga makita. What kind of glory is this? Ini siya nga himaya, Pastor. Ini siya himaya or ang kinaiya sang Dios. Oh, yes. Ang kinaiya sang Dios makita sa iyang katawhan. Amen. Ang iya pagka maluluyon, ang iya pagsakripisyo sa iyang kaugalingon. Nga sa kung sa din sa pagdupan niya dito sa cross, ang akusasyon sang yawa nga siya mapilit, siya nagagahom sa imo agud magsunod, nagahadlok sa imo agud nga magsunod kasaya no na meet ni siya nga siya gyapon loving savior dito sa cross. Ini siya patuhoy naton dito may reference kita dito sa Exodus 38 33 18 kag 19 nga si Moses nagsiling siya nga Ginoo palantawa man ko bisan mo. Oo. Ti siling niya palantawa ko sang imo himaya. Siling sang Ginoo niya ang ako na wong hindi mo makita kay mapatay ka. Siling niya ipalabay ko lang sa imo. Anong ginpalabay sa kay Moses? So, siling niya ang goodness, ang pagkaayos ng Ginoo. Yes. Ang pagka may gugmaon sang Ginoo. Ang kalumo sa Ang Ginoo. kalumuok sang Ginoo, ang kayuyum sang Ginoo, ang bugay sang Dios. Amo to ang ginpaagi niya nga na-experiensyahan ni Moses. Yes. So in short, this glory that fills the earth, amo siya ang kinaiya sang Dios, ang batasan sang Dios makita sa iyang mga katawan. Amen. Kanami. And that's it, mga kauturan. Makita bala ang pamangkot. Makita bala ining himaya sa Ginoo sa aton. Hindi nga nagbanaag kita nga 1,000 watts, kundi pareho sang pinitabo sa Pentecostes. Oh, nga nakita sang katawan, ang kanami, ang pagambal nila, ang mga batasan nila, nakita. And then, thousands and thousands were converted. Amo man na mga kauturan, ang aton nga kinaiyan na liwat, ang aton nga kabuhi, mga kauturan, napunan sang gahom sang balaan nga Espiritu, kag naliwat pinagi sa grasya, kag sa gugma sang Ginoo. Ari kita sa aton nga last, sa Thursday, the lamb that was slain. Sir John Deloyd, ano na diri ang imong natalupang na? Ang nakita ko diri pastor sa aton nga lesson no sa Thursday, the lamb, the slain lamb. Kinklaro gid pastor. Ang revelation damo sa mga symbols.
may mga dragon, may mga woman, mga scarlet beast. May ara man sa Revelation sang lamb. Ang meaning siniyang sang lamb, si Ginoong Hesus. Slain lamb, the crucified Christ. So mga kauturan, ang punto sinis ako nakita diri sa aton lesson nga dapat Jesus Christ, the crucified, dapat siya ang sentro sa aton mga hilikoton, sa aton nga mga sermon, sa aton mga ministries, sa aton nga mga missions. Dapat ang aton sentro or makita sa mga katawan si Ginoong Hesus nga na-crucify nga amo ang dalan naton sa kaluwasan. Yeah, that's correct. Kaya ang bugna, Pastor Bert and Sir John Lloyd, ang bugna puno sang symbols. Ti ara dira ang babae, ang dragon, ara man dira ang beast. Kag isa man nga prominent nga nakita ni Juan dito sa langit sang siya gininbitar dito sa iyang espiritu. Ang nakita iya man nga prominent gid nga pero may makita is the lamb. Oh, kag ina nga lamb nagalingkod sa trono. Kag ina siya ginasimba sang bilog nga universo and the whole countless angelic host. Na tamo na siya. So ako nakita diri nga picture nga ang sapat nga mapintas nga grabe ang gahom nga dragon nga daw superpower versus sang malumo nga klase sang sapat nga mo ang karnero kag nalansang pa. Yes. But we know nga ang hambal ni Juan sa bugna nga madaog ang ini nga kordero nga ginslain. Yes, Pastor. Masaling ko lang di Pastor sa nga hapon, the center of the message of the three angels, ang sentro sang mensahe sang tatlo ka manugtunda, amo ang ubiha, the Lamb. So this would be the center. Nga, sa nasaling mo naman kagina, bisan sa langit o kundi siya, after he is worthy, nahintako siya sa pag-open sang pito ka mga silyo, nga atako siya, kay siya ang Lamb. Ginlaragway man siya nga leon, pero ginlaragway gid siya nga lamb. Kay ang lamb amo to anay ang nanginmatay kag nabuhi. So sa bugna kapitulo 1 bersikulo 1 ara gid na klaro na siling niya the revelation of Jesus Christ. So ang pagtuon naton sang bugna hindi ang pagtuon sang sapat. Ang pagtuon naton sa bugna hindi ang pagtuon sang 666. Ang pagtuon naton sa bugna hindi ang pagtuon sa persecution. Ang pagtuon naton sa libro sang bugna hindi amo ang pagtuon sang mga kalalaan nga kinahadlukan sang tao. Ang pagtuon naton sa bugna amo ang ubiha. Kag ang sentro sang aton balita hindi kay ang paghingabot, hindi ang palamatsanay, hindi ang paglutos, kundi ang ubiha. Amen. Mga kauturan, ang punto ni Pastor Delbert kanamian ko and the Sir John Lloyd nga ang away sa uli between good and evil. Okay. Kinanglan nga ang aton focus is the lamb. Never mind amo nung may tabo uli. As long nga ang kordero ya makita mo because through him there is victory. Yes, amo na siya. So amo na ang sentro sa atong pagtuon nga kinanglan ang lamb amo ang aton tanawon. Yes, sir. Diri sa aton nga hambal ni Pastor no nga ang sentro dapat sang ang sentro sang revelation amo si Kristo ang lamb, ang napatay nga lamb. Mayra ko nakita diri mga kauturan mga abyan nga punto nga daw mapa na siya nga gamay nga circle pakadto sa dako nga circle sa grade 9 namon ang lesson mo nga ang sentro ang gamay na nga sentro ang sanctuary na. So mga kauturan sa sanctuary dira naton makita ang mga karnero nga ginapatay nga gina-offer para magtalwas sa nakasala nga tao. So mga kauturan, si Kristo ang sentro. Ang aton makita sa sanctuary, sa revelation, biskan sa bilog nga Biblia, si Kristo dapat ang aton makita. Gani sa aton mga pagpangwali, dapat si Kristo man makita sa aton wali. Kadamo pagita ni mga kauturan sa amon ihatag sa inyo apang way nakita panahon. Pero kami nagapati nga ang pinakamanami nga mga punto sa aton leksyon sa sini nga semana amo nahatag. Mangayon lang ko sang last word halin kay Pastor Delbert and eventually kay Sir John Lloyd. Pastor, ang ako lang din gusto i-share last sa katapusan nga panahon. Isa akong gusto basahon diri from the testimonies to the ministers and gospel workers nga ginkutlo sa aton seleksyon. Siling ni Ellen White
justification by faith. It is the work of God in laying the glory of man into the dusts. Ang aton niya himaya, kaangay lang sang yabok, and doing for a man which is not in his power to do for himself. Ang ginhimo sang Dios sa aton kung ano ang hindi naton masarangan. Kag sa katapusan siling niya, the servants of God with their faces lighted up and shining with the holy consecration. Ang mga alagad sang Dios, kung napunan sila sang batasan sang Dios, magabanaag sila. Kag ang akon ginaawhag kag apil sa mga kauturan, magabanaag kita sini nga duog, may utod tato sa piyak, magabanaag man sang sina nga kamaturan, magabanaag man to sa piyak, as if daw mga light, daw mga Christmas lights, and eventually the earth will be filled mapunan sa himaya sa Diyos. Amen. Yes, and Sergeant Lloyd. Pastor, sa conclusion, no? As Seventh-day Adventist, ako nakita sa aton lesson no nga kita gidya iga persecute kita. Like Jesus Christ, sumalas akong ginhambal gina nga na-persecute siya tungod sa pagtindog sa kamatuoran. Napatay pa gani siya, gin-persecute siya through a criminal death. So do we, mga kauturan, mga abyan. But though we will be persecuted in the end, we are, according to Matthew 5 verse 12, we are blessed. And in fact, in the end, we will receive the great reward which is in heaven, the eternal life, mga abyan. Amen. Mga kauturan, isa lang gid ka punto nga akong ihatag sa inyo. I-focus nato ang aton attention, hindi sa mga kalanguyos nga may tabo sa uli nga panahon. Nga persecuton kita, may siksiksik, may hindi kita kabakal, hindi kita kabaligya, hindi na kita kagawa. No. Ang aton i-focus, mga kauturan, ang kadalagan sinang kordero Amen. nga nagpakamatay sa cross. Amen. Amo ni ang main, ang punto nga minsay sa bugna, sa libro sang bugna. The slain lamb. Victory, mga kauturan. Ang may tabo na sa aton, ang mga persecution daw, mga uhay lang na sila nga hindi makapatay sa aton because ang aton focus, amo ang kadalagan nga ginhatag ni Kristo sa aton. Akon pangabayon si Pastor Delbert sa pagpangamuyo, Pastor. May gugmaon kag dalang pangamay. Kami nagapasalamat sang imo mahimayaon nga plano sa amon. Kag ikaw nangin madinalag-on na para sa amon, Ginoo. Salamat sining tagnaanon nga mga pagtuon nga amon natun-an sa pagkakaron agud maandam kami nga may ara kami iwag nga suga sa naunhan agud maantisipar namon kung ano ang palaabuton o Dios kag niyan maandam namon ang amon kaugalingon kag makit-a namon ang kamatuoran. Ginoo, itugot sa amon nga ang amon pananawan sa amon kabuhi ma-focus masintro lamang sa ubiha. Kag hindi kami matublag sang bisan anuman nga mga kalalatan kag katalagman mga problema sa amon personal, sa amon panimalay kag sa bilog nga kalibutan nga maghanabo sa amon kabuhi o Ginoo. Tatapa ang imo mga katawhan, tatapa ang mga kauturan, tatapa ang tagsa ka mga malabutan sini nga programa kag nagapamati sini karon nga ang pagdihon sa gahom sa otoridad sa balaan ni Espiritu amon maangkon o Dios agud amon mahangpan ang bugos ni mga palatukuran kag ang mensahe sa tatlo ka manugtunda. Ini among ginatugyan sa imo kag among ginapasalamatan sa gahom kag sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. Amen. Sa hindi pa kita, mga kauturan, mag-finally close ang aton pagtuon. Ako na naipasalamatan ni aton mga sponsors, Doctors Erwin and Ruda Hardenico, Mark and Meryl Mendoza, Jet and Susan Caro, Johan and Myla Susana, John Luciano, and Goldie Joligi Jr., Iboy and Jessica Malabanan, Ben and Cheryl Birayon, Ido and Femidon Vandes, ang magulutod Jimmy, Marlin, and Annie Trino, kagang mga magulutod Alex Federo and si Ma'am Gina Federo Ilumar. Ang Diyos magkapakamayo sa inyong tanan.